Resitag sa kamera of responsibility. Subong adlaw iya makabanan ikapat kagatapusan nga adlaw sang Biyernes no sa ika-11 nga bulan sa sining tuig ang tuig sang mga turo. O kagati siyempre apat na lang katulog ang nabilin. No bugto naman ang orango sa bulan sang Nobyembre kag maga-welcome na kita no sabay sa bulan sang Disyembre. Sa ato sa ring official countdown, iya mga Christmas countdown, may nabilin 29 na lang, kaadlaw Pasko na. Kag may 35 dias, iya mga kabanan, nga nabilin sa bahin sang tuig 2021. Kapag welcome na kita, iya mga kabanan, sa tuig 2022. So, di kita nagatambiyaw ng raan sa inyo, no? Sa isa ka malipayon nga Pasko, kag mahamungayaon nga bagong tuig. Bisan pa nga ti kita iya mga kabanan ari pa sa gapon sa tunga-tunga sa sayang pandemya no pat ti ari kita naga pakigbato no sa krisis sa sayang COVID-19 no so makahamba kita iya makabagati may katapusan gid no ang ining pandemic kagang COVID-19 sa maabot siring nga mga inadlaw. Masang importante nga ti nagakuha na kita no nagasunod lang kita sa mga minimum health protocols no kag nagay-anan kita sagad kapasaway no alang-alang iya makabaran sa bahin sang aton siring mga kauturan no sa siring pagpatigayon sang siring nasambit iya nga pandemya. 10 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 diri sa aton siring pagparagad sa panatuntunan Zona Libre. Nanaw labing talapang don pila ka madalagwan nga mabarita sa mga top stories of the day, madalagwan nga mga barita lokal. Si Congressman Greg Gasataya gintawag no sa Makabanan ni Mayor Bing Diaz ang syudad sa Bacolod nga ang iya siring nga pagka-neutrality isa kasahi sang Siyam. Siyam meaning to say no ini may i-spell out nato ng Siyam no SHAM no so ang tinaga iya makabang nga Siyam no kagati ini sa pag-insende naton no ini pwede man kita maka-speaker gati falsely present no something as the truth amo na no pag insende naton pwede matawag nga bogus no pwede matawag yang false konsala no nga pagka-neutral sa Makabanan ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya sala ang pagpresentar niya no for being neutral sa pahin sa siring nga para buton yang eleksyon no padugtuman naton nga nag-declare sa Makabanan ang aton siring Lone District Congressman no sang syudad ya sa Bacolod nga ti wala sa sang opdan nga partido no maupod sa pulahan grupo partido maupod sa putian ang grupo ABB. Kay duwa man lang ka grupo ang nag-aaway di karon no versus sa mayor sa vice mayor tatlo no kasama councilors ti damo no so ti makabanan sabay man sa aton nga paglantaw diri sa pag konfirmar no ni Congressman Greg Gasataya nga salinyati way makupilian no kay si Mayor Bing Diaz no nang maninoy ko man ini sa kasal si former 36 Congressman Albi Benitez maninoy ko man ini sa kasal siya mas mapakaayuhon kung mangin neutral ako ang bali Congressman Greg Gasataya ti sa bahin sang panilag kag sa lakat sang panahon sa Makabanan sa aton sa Riga Bakauturan ti daw natutisiyahan sang kampo ni Mayor Bing Diaz niya daw hindi amuhaw ang representasyon niya nga neutral siya may mga tarpaulins no ang acronym balang GRACE kita nyo na no ang mga posters kag tarpaulins no nga may acronym nga GRACE meaning to say ti ara nadala no ang apelyido kag pangalan ni Congressman Greg Gasataya sa Lone District sang syudad sa Bacolod. Una to nga ti naghalin malang temporaryo o naghalin na permanently no sa Grupo Progreso ang nagsikat sa tinaga nga tangkuloy no kasi ati way panadang ibanda nagatiti kuno sa kay Congressman Albi Benitez no nang miguhay na kami na niya no so ti mga tangkuloy
doon nagpasikat sang tinaga katangkuloy, no? Councilor Al Victor Espino. Nga ato na to subo matapos inabalan man siya, no? Ni Mayor Bing Diang siya, why na kuya salig sa imo? Why na kuya trust sa imo? O, ti matomato na lang sa gwa, no? So, tigi pamatudaan niya na lang gid. O, nga dito na lang sa maupod sa piyak sa grupo putian, sa grupo asenso. O, tapos, ano to, kung ano ang mangin sabat diri mga kabanan, ni Congressman Greg Gasataya, kay ginarespeto tama na, no? As of this time, hindi lang sa anay hindi lang sa anay sabat, no? Ag maghatag sang iyang reaksyon kasunod sa sining revelasyon man sang Grupo Progreso. Sa isa ka press conference ang impadagan dito kay ina sa bahin sang Barangay Takuling. So kung mag-amo sining mga revelasyon subong adlaw, sino ang suportaran sang Grupo Progreso, no, nga magapapili sa pagka-congressman. Kay may ara man kontra, no, ka konsidente daw ara sa bahin sang Bredco Port, no. Ginkilala man sa kay Dan Atayde, no, isa man ka bakulod nun. Pero daw ay nadugay na kuno ay gistar di pag puli-puli lang sa di, no. So amo ni kuno ang manok sang Bredco sa pagka-congressman, no? So sa bahin sa part naman ni Congressman Greg Gasataya, kung kampante naman si Kong Greg, ano? Kati madamo sa sinimuan, kag pag may pagsalig masasgulingon niya, kag may mga supporters man sa iyang iya. Way mga tuguro kadlokan si Congressman Greg, di amo ning ginasiling pag isang iban niya, ship abandonment na. Diyan lulumpat na kamuda. Dayo na nila kwan siya. Basi may masunod pag ikuno nga magbiya. Pero ay pataka confirm sa di makapagay when we say neutral, para sa kambyada, sa masalakyan, hindi na maglagan mo. No? Kung naka-neutral, mandar lang gid siya, dira lang gid siya. No? Kung hindi ka magkambya primera, hindi na siya maglakat. No? Di kung neutral, so pwede man sa dispiyak, pwede man sa spiyak. Naway sa pinilian. No? But ti baloon na to na. Basi may pilian gini nga grupo. Si Congressman Greg Gasataya, no, sa palabuton sa niya nga mga inadlaw. Or still, no, ipabilin niya kaugalingon as neutral until May 9, 2022. No, so ang acronym nga Grace may nagapamangkot gid. So Gasataya, no, Greg nasa GR Greg Albi kag Cesar. Greg Albi kag Cesar. Sa Attorney Cesar Distrito maning running mate iya, no, ni former 32 Congressman Albi Benitez. Sadya, no, pamatihan ta na karon niya makaba sa report ni Bombo Ansindol Surya man sa aton sa ring pagpalagad ka ano ang mga reaksyon sang aton sa riman mga kauturan, no. So padala lang kamo dira sa aton sa live naton, no, sa Facebook, no, karon niya sa Bombo Radio Bacolod kay basahon nato na isa-isa. Ano ang reaksyon niyo kasunod sa revelasyon, no, ni Mayor Bing Diang at daw hindi man kuno neutral ang dalagan ni Congressman Greg Gasataya. Sige, pauti kuana patunda na ho ang aton nga mga listeners, Ma'am Gina Livingstone, thank you gid, no, kadungan gid sa panyapon niya kanuti ara gid ang zona libre. Sir Shell, thank you gid sir, no, sa pagpamati drak Mustang man silingan da. Grupo Progreso man Japon. So amo ni ning ginahambal ta nga singati ara na, no, nagininuwa na. Ang pamangko ang Grupo Progreso magidla ang nag-fill in, no, sa kay sa negosyante nga si Dan Atayde nga magapapili bilang congressman sa Lone District sang syudad sa Bacolod. Amo pa nang mapalamagotanon. 18 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. Nano pagid ang mga balita naton, no? Dreman sa aton nga palatuntunan si Bombo Dennis Rubica may report man karon na interview sa aton sa ring provincial veterinarian, no, nga si Dr. Renante Decena. Ang hugot nga pagbantay sa mga imported nga mga pork products, no, sa sinigalapit nga Yuletide season. Kaya siyempre, dala na no, ang promotion sa didiri makabanan sang aton ng mga locally made
nga mga chicken tocino kag pork tocino. So maka-trespasser balaihan supply, no? Ang aton nga locally made nga nagaproseso nga manufacture sang sang chicken hamon or chicken ham tocino, no? Sakto na, no? Ito binang bako but pinakabakal chicken ham, no? Kag pork ham. Kay muning ibutang ta sa ato sa tagsa kibabaw sang lamisa, no? Para sa aton nga noche buena. Kag sa pagsugalaw to sa bagong tuig, amo naman ning aton sa ibutang sa babaw sa aton sa tagsa ka mga lamisa, no? Ang pagpreganta sang medianoche. Kag of course pila pagid ka mga pagparigayon nato na, no? Sa impormasyon karon kay ti balo kamo ang African Swine Fever o kon ESF, no? Ang task force ay aktibo gini katama ang aton sari nga task force. So ang supply sang manok kay balo naton karon, supply sang baboy, supply sang itlog, ang in general poultry kag ang livestock nga mga supply naton. So sa aton nga lokal, no, kita iya makabanan, no, ang supply diri ga alalawas pagani kag naga-export pagi kita, no, nagapagwa pagi kita sa mga baboy diri sa ato kita pagi supply didto sa bahin sang Luzon. Brother karon sa report ni Bombo Dennis Rubica. Samtang report mga sa Patrol Bombo Gracelyn Nobaton, Police Brigadier General Flynn Dungbo, no, ang aton nga bag-o nga Regional Director sa Philippine National Police o kon sang PNP ang nagbisita sa Negros Occidental Police Provincial Office at the same time sa bahin sa Bacolod City Police Office. Pahayag iya makabanan ni Dongbo sa mga kapulisan nga ti sa gihapon, no, imintenar ining katinlo sang headquarters, no, sang tagsa ka city kag provincial headquarters naton. Kag syempre ti sa pag-perform sa aton mga kapulisan sila sa tagsa ka matrabaho, no, kasunod sa patubang sa pandemya still, no, ari kita nga pakig-away sa kontra nga hindi naton makita. So ti galing gabot ko na siplatan na ni Brigadier General Flynn Dungbo dira sa tubang sa Negros Occidental Police Provincial Officer, no, ti pangdakop da ang makatapo sang Highway Patrol Group, no, kon sang HPG sang mga wala na restro nga maslakyan galalabay dira pero ang nagaparking nga permanente dira sa atubang sang Negros Occidental Police Provincial Office way nila ginapang saway di nagdugang kamo pagutok-gutok sang dalan dira, no, nga mo nang ginatawag naton nga tourism highway, no. So pasaka dito sa Granada, Alangilan, pagadto lapos man sa Talisay kag Murcia, no. So ti daw na kibot lang bala kita nga every time nga may ara sang transaksyon dira kag pagkadto ang mga kapulisan ta nga ang daw dira kuno gina-park na sa Guaman. So ang 4 lanes dira nahimo na lang 2 lanes. Abi panawagan ta sa Highway Patrol Group dira, no, aram na ng office nila sa compound sa Negros Occidental Police Provincial Office. Tayang nagapamarking da blaser sa wayan nyo be. Kung suggestion ko na lang abi kaligwas ang sulod sa headquarters ang Nokpo nga ang ti dira gid ninyo na ipapark sa gwa dira nga dalan na da. Nagadamo ang masrakyan gilinabay dira sa halin sa aga tubtob sa gabi. No, timuon ta pa yung parkingan dalan bla na da. Hindi na da parkingan sang una nadumduman ko sang beat reporter pa ko da sa bahin sang Negros Occidental Police Provincial Office, no, way back 2010 2011, no. So ti da okay lang gali nga magparking da sulod ka kaligwa sa mga parkingan da. Ti nakibot ako nga ang daw sobra naging kastrikto. Sang po subong, no, nga ti ang pagparking niya dapat sa gwa. Ti dira man ay magakadto sa inyo ang mga pulis nga may mga kinanglan dira. Kag hindi magin naguro magdugay. Kay do kadako labla nga tampa sa nawong ta, nga ti kamo nag-implementar dira sa Republic Act 4136 ang illegal parking kag no parking sa kilid sang dalan, ti kamo utro magsalawayon da. Highway Patrol Group, di abi istoryahin nyo na da kasa sulod sa likod to sang compound sa headquarters, so pwede man to ka parking. Ti nga ang karsada himuon nga parkingan.
Mayo gid kay nakatopiko kita iya makabanan. No, diri sa aton no, nakatopiko kita with regards sa sining pagbisita ni Brigadier General Flynn Dongbo dira sa Nok Point Quarters. Oh, no, so Sergeant Manaay, sir. Oh, ti abi ayo talang abi kung pwede sa wayon na nadang parking da kay okay lang na bala, no? Kung wala sa aksidente nga matabo. Pero ti hulaton ta pa nga may aksidente nga matabo kaga mo nang pag kwanta na pagbawal sa mga parking da. Ay oo. Ti mo niya, no? Hindi lang ta gusto nga ti ibalik mo sa aton ti kita ang law enforcer kita man ang naga guba no sa so, makabanan sang kuan ano sang kasuguan kag nagalapas o naga-violate man kita. Lipat lang ko sang head sang HPG subong namin so ko di si Sergeant Banaay kay ti migo ko man niya. Oh, kag mayo man ning member sang highway patrol ko. Sir, relay lang da sir O sa imong kwanda no nga tawag sa gani no nga commander o sa highway patrol group. Sige, why na asang why na sa wala nga Malaysia dati kun kanang nanon ta ang explanation ti pamatian ta Pero sa pagkamatuod lang ang dalan hindi gid na pala pwede nga parkingan mo na da. Or else may arkilahan ka po dira nga kadamo man na sang bakante nga lote da sa tubang sang Nupo abi arkilahin nyo na. O kag dira nyo i-parking ang mga sakyan nga nagasulod sa office kung hindi ka mo gusto nga sa compound sa headquarters i-parking ang masalakyan sa mga kapulisan. 25 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7 diri sa aton sa ring pagpalagad sa Zona Libre. Karon mga dalaguan nga mga balita nasyonal aton man sa ring iya makabaran nga pagatutukan na diri man sa aton sa ring pagpangalagan. Maghatag lang na kita sa pila ka mapanamdom pabalik ta hunahon tani mainit-init nga balita na dira karon sa bahin sang Bacolod City Government Center. Upod sa kay Bombo Ansidol Surilla. Standby, magabalik kita pagkatapos kidamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios baka makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material
Materials Recovery Facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang Solid Waste Management Program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang Materials Recovery Facility sa kada barangay o cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDBDD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming Nakahibalo-bala ka mo nga sa
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress nga kipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod indi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agud mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansa Radyo Bacolod. #1 Radyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 47 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Sige, this time, no? Kadamo na gid sa nagahulat. Pasensya gid kay daw medyo nagasugong aton sa ring mapanumdom eh. Amo ginaiba sa Disyembre no? So sa mga kauturan sa ring aton at same time sa aton sa ring mga paramati, no? Hibalonta ang ining konfirmasyon kaina kag sa press conference sa pagmuno sa ato sa alkalde, no, sa syudad sa Bacolod, Mayor Evilio Bing Nardia, Vice Mayor Elcid Familiaran, ka mga city councilors nga para-elect nga magpa-elect sa palabuton election under sa grupo Grupo Progreso. Mayor Bing Nardia gintawag ang pagiging neutral ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya, isa kasahi sang siyam or isa sa mga isa sa mga ginatawag naton nga ti daw hindi kuno matutuod nga neutral daw dito man kuno sa pihak. Ano natabo ya makabanan sa obserbasyon, ano ang silingon sa obserbasyon naton sa palibot sa mga tarpaulins nga ti ara kuno gaupod sa pihak sang pagfile sang COC sang Grupo Progreso. Doara man to ganing itsura ni Congressman Greg Gasataya, bisan nga neutral siya,
pagfile sa COC sang grupo ABB, grupo Asenso, ara man to ang iyang picture, no? So, ti amo na siya kung neutral ka mo, ara astunga. Pwede tabi, pamatian tapahayag na sa ato sa ring alkalde, sa syudad sa Bacolod, kag kubala, may revelasyon na sila, sinong suportaran nila. Kag updon sa Grupo Progreso, sa pagka-congressman sa pabuto ng eleksyon sa Mayo 2022. Bumbuan, mayong gabi, please come in. Bombo Pons, wala pa man nagpahayag si Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia kung sino ang kandidato nga suportahan niya sa pagka-kongresista matapos nga ginpahayag sini nga wala sila nagapati sa ginahambal nga neutrality o kung paging ano ni ganip nga nangin neutral abi si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Suro kay Mayor Bing, ginahimo nila subong ang ini nga stand Bombo Pons agod nga maklaro kag maintindihan sang ila nga mga supporters kung ano gid bala no ang sitwasyon no. So sa karon Bombo Pons kay sa ila nga feedback nga nabaton matapos nga digdeklarar abi si Congressman Greg nga neutral candidate siya. Magambal kita Bombo Pons nga neutral candidate si Kong Greg why siya may gindeklarar iya nga ginasuportahan niya abi no kay ambal niya both dumdumanta sa statement ni Congressman Greg pareho si Mayor Bing kag si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez nga Ilia Maninoy mga malapit niya nga mga abyan. So that's why nga hambal niya hindi siya magdeklarar kung sinong suportahan. Ti Bombo Pons kaina ang hambal ni Mayor Bing Leonardia wala na siya kuno yan nagapati nga neutral candidate sa gyapon si Congressman Greg kay suno sa iya Bombo Pons nga lainan ga katabo sa idalom. No, may mga information sila nga nagahambal nga hindi man neutral si Congressman Greg Gasataya. So agud matapos na ina suno sa kay Mayor Bing Bombo Pons why na da sila why sila nagapati and at the same time bukas sila sa congressional aspirant kung sinong makipag-alay bala sa ila Bombo Pons. Why niya man ginhanambitan kung sanday sino? Kaya nga mga iban nga mga congressional abi nga mga aspirants kay tinibalawan ta may apat pa man mo nga mga congressional aspirants. We have Danny Atayde, no? Ano ni gani pagtawag si ano ni gani pagtawag Bombo Pons Isa to ka na to, maestro? Oo, kabalo ka ang iban to Bombo Pons no. Maestro engineer. May ara engineer no, may ara Bombo Pons nga. Ato ya may ara to gani nga why mat unemployed no. May ara to ang isa bala Bombo Pons ang former police bala. Retired police bala will Pedro Figueroa no. David Figueroa in Chacto Bombo Pons no siya no ang retired police so abi ko konsyal na lang to ipadaganan niya nag-congressman siya Bombo Pons okay so amo ni sila why man ni gindeklara si Mayor Bing prombal niya bukas because nga ti amo na gani that is why kay nasa tarpaulin wala tong picture ni Congressman Greg just like sa pag-file nila to sang certificate of candidacy nga yara pa abi Bombo Pons ang tarpaulin or yara sa tarpaulin ang litrato ni Congressman Greg Gasataya. Bombo Pons sa dugang nga pagpahayag pamatian naton ang alkalde sang syudad sa Bacolod si Mayor Bing Leonardia. Benefit ang amon organisasyon, ang amon mga ground forces had continuously monitored and we had our ears on the ground, so to speak, all this time. So, para sa amon, it is time to make conclusions and make our stand very, very clear. No? Kay hindi man siya isang pamalakat sa politika kag ang amon mga tinawo overwhelmingly had reported to us what is happening in the ground. Kag this is about
the so-called neutrality of Congressman Gasataya. We had accepted that before the filing of the certificate, and if you had, even when we filed our certificates, yung butang pa namon ang picture sa amon because at the time, we believed in his neutrality as a claim. So, kadamo sang mga gakalatabo, kag bisan lang sa mga tarpaulin, billboards, and down the barangays, down the purok, amo nakita nga from oath that what we've seen and observed and felt by our ground forces, we have made the conclusion that Congressman Gasataya is not neutral at all. Nakita namon that sa tanan nga nagkakalatabo, nga indikasyon, and even the very private nga mga kabulo naman ko, galagaw ang istorya, without having to mention names, we all know that what is real is what we believe we are getting as information. So for me and for the group, Grupo Progreso, the declaration of neutrality is a sham. No? Hindi na kami magpati sina Subong because it has been proven otherwise nga hindi man siya neutral. Even just the mere billboard, if you have to talk about it, among others, there are 100 colors to choose, and he has chosen to wear white. So the message is very clear. Kung baga, gagwa nagid ang kolorya. So we are declaring that we had already stopped believing his claim because for us that's the biggest political, may I even say, political deception that has occurred here in this. So we're making very clear para nga ang amon nga mga pumuluyo, ang pumuluyo in general makaintindi kabalo kag makahangop sang aktual nga sitwasyon. Kag labi na gid ang amon nga mga leaderes kag ang mga naga-suporta sa amon nga daw nakala-confuse because of the so-called neutrality position naging deklarar ni Congressman Gasataya kag tungod man nga kung mamangkot sa amon mga leaders, mamambal kami neutral man siya, but it has proven to be very confusing and misleading kag in the meantime may iban nga nagatalang. So para to set the record straight, to guide all our supporters, we are making this public declaration as the official stand of Grupo Progreso that we no longer believe the declaration of neutrality, and we feel that it is a sham, it is a political deception. So I believe that is very clear. Kag ari kami, I think that is enough to deliver the message. Bomboan, bao ka klaro? Pons, so klaro naman na. Sa kay Mayor Bing yang apart Bumbo Pons, tembal niya tiwai siya nagapati sa neutrality ni Congressman Greg.
That is why nga ti kung tanawon mo ti amo na sa type ni Laway na sa Grupo Progreso si Congressman Greg. Pero nahibaluan man naton Bombo Pons nga una man nga ginpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya nga ang iya tinutuyo nga nag-neutral siya Bombo Pons tungod nga ining duha abi ka aspirants si Mayor Bing, the re-electionist binalkalde siyudad sa Bacolod, si Anay 3rd District Congressman Alvi Benitez amo nang challenger sa nga aspirant sa pagka-alkalde sa siyudad sa Bacolod nga lunsay mga malapit nga abyan ni Congressman Greg. So gusto niya yati magsigilan siya sa iya nga pagka-kongresista kag ang iya tinutuyo nga pagka-re-elect that is why nga yari siya sa neutral Bombo Pons, no. So amo nang sitwasyon subong no sang pinaka-latest nga sitwasyon sa dalagan iya sa politika naton diri iya sa may siyudad sang Bacolod. Any reaction sa camp ni Congreg as of the moment? So far wala pa Bombo Pons, no. Wala pa ano ni gani why pa diri sang sabat si Congressman Greg Gasataya and gintingwaan ta na Bombo Pons nga malabot ang iya sining kampo. Pero hambal niya why pa siya abi Bombo Pons na maka ano gid bala maka bati pagid nga officially sang statement ni Mayor Bing Jr. Diaz hambal niya in due time makahatag man siya sang reaksyon Bombo Pons na hanungod sining pagpahayag sang alkalde sang siyudad sa Bacolod ni Mayor Bing Leonardia. How's that, Bombo Pons? Oo, sige. Anyway, ano muna, sa politika, di man na sila nga sa mintras of danay ka mo, no? So, ang changes, amo na hindi ta mabalaan bubuan. Anyway, damo na shock subong kay because ang sining revelasyon ni Mayor Bing. Yes, no. Amo ni ang dynamics no sa politika like diri sa aton na syudad sa Bacolod kabalo ka naman Bombo Pons nga bendino agon gid niya every election no kadamo sa mga changes kadamo iya sang nagakatabo hambal gani nila sa politika ya Bombo Pons way man sang permanente nga abyan or amigo no nga amo na isang permanente dira ang interest man no so amo na so Bombo Pons amo ning update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time in punto alas 8 na ang takna sa gabi diri sa aton sa ring pagpalagad. So this is the declaration of war sa Grupo Progreso with Mayor Bing Leonardia versus Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. No, sa iyang neutrality but considered as a sham political deception. Amo na ang mga tinaga, no? We do not longer believe, no? Sang pagka-neutral no ni Congressman Greg Gasataya and we called it as a sham no and a political deception. Muna ang pahayag no sang aton sining alkalde sining hapon. Actually damo gid ang nakibot sini no pero ang iban no ati gina-expect na gid Manila ati since kuno sa pag-file sang COC ni Congressman Greg way sa sang may gin-declare nga grupo nga pagasuportaran and mas makapaayo nga pabilin niya as neutral no so may nag-file na titingala sa iban ni ang matanda ya mga political analyst ang bala na iya sige ang barangatan sina no may ara gina palutson ang grupo ini sambal hindi niya sa ako na lin sa manabatian ko lang na no so gina-share ko lang sa inyo kay ti budlay mo sang una nga batian ta tapos istorya diri kag ti mahulog na cross sa sismis. And yet, no, we have not why kita kabati sa grupo Progreso ni Mayor Bing kung sino ila suportaran. Pero mo lang na nagalulutaw mo, no, ka mga istorya, no, nga ti may ara gisala ipakontra. Di ang pamangkot ang percentage ang winnability. No, ano kada ko porsyento nga ti mabunggo ka kay Congressman Greg Gasataya, mapierdi mo siya. Sino man mas bakod abing kuaniya no nga kakontra ti mas kilala ti kag visible sa barangay no
sa social media. Kay daw, di mo na pwede matakambag ito bago mo lang naglusot man di ba? Ti sinon saya kay daw bago mo lang na sa naglusot. Sa second term, patapos sa second term ni daw si Congressman Greg Sataya and he believes sa iya sining posisyon as congressman sa Law District sa Sudad sa Bacolod, may mga kwan man siya, may mga legislations man siya, may mga natag man siya nga mga maayo nga proyekto para sa Sudad sa Bacolod. And subong mo nang ginabalandra niya, ang Bacolod City General Hospital, But without the cooperation sang city, balik naman naton, kay ti resolution dapat suportaran man sang city, ni matigayon, And the congressman as a function as being a lawmaker, ang trabaho nila is to file a bill, nga may kasuguan until nga ti na permahan na sa ato presidente nga nangin kasuguan, ang aton nga Bacolod City General Hospital, and for those sa mga projects pagid diri sa siyudad sa Bacolod, kung sa bagay kung believe ka man sa gulingon, probably kay Congress kung believe na sa gulingon, bisan sinopre pa kontra natin, neutral lang ko okay man na sa akon. Masarangan ko man siguro daw mo na magurong pang feeling ni Congressman Greg. But sa part 1 ni Mirobing, ti ila man na desisyon. Kay ti because nga daw kadamo ko sang mga istorya na gid kana prove na gid nila bisan sa mga tarpaulins atong gin-mention ko sa headlines ko bla nga Grace, Greg, Albi kag Cesar. Pero ang dako nga picture dira kay Tony Cesar Distrito, nga mo nang magabunggo naman niya sa kay Vice Mayor Elcid Pamilaran as Vice Mayor, kang running mate ni Albi Benitez. And others can say for now, nga hindi pa maging siguro tion nga may ship abandonment ang kapitan ara pa da may mga alipuris pa damo pa, so pila pa man nabuhin da isa duha. Ang isa to yati bata na sa napatay ang konsehal pero bag-om lang nagbutwa pero daw na-influensyahan man. So si isa duha tatlo apat pa man nga, tatlo mga konsyal kag isa ka congressman ko muna but ini mata makasiling at naglumpat na sa Congreg, nagbiya na sa Grupo Progreso, nagbiya na sa EBB kay way pag may magisa sa official statement until now. Kag nagkuan sa anay siya ti hold on anay, ma-i-reserve ta, nga aton sining statement tira. So ti expect taron tay kung anong kay base bilati kung until election maging neutral man sa Japon, ti good for him, sila kay Congressman Greg Gasataya. But ang tawo kabalo naman na kamo na lang bana-bana, kamo lang nagaling kay ti Mayor Bing has supporters, kag may makinaryas sa bayan sang politika. So somehow ti do medyo maapektuhan but anyway, lantawon ta ni sa curbs. Basta kilala ta, lantawon ta sa curbs. Well, tiyan mo na So hibaloon ta pa ni kag kuan tagid sa reaksyon ang Lone District Congressman, Lone District Representative Congressman Greg Gasataya. Pwede subong buwasa tinguan naton iya mga kabaran diri sa ato sa ringa para tuntunan. 7 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 diri sa ato sa ringa pagpalagad sa bayan sa ato sa ringa para tuntunan. So ti daw kwanagid giera paglantaw ta sa sige. So may gabilada kay Sir Ben. Thank you gid for listening kapag hatag sa mga opinion mo diri sir So ti kwan gid Prince of Gambling versus King of Gambling. Ti sino ning ginatumod ni Sir Ben yaman? Kay daw gambling gamblers ang mag-away kuno di. When in terms sa bayan sang financial, sino man ning isa kadako nga gambling lord nga ginatumod iya nga ti amo kuno maga-finance sa naglanain sa nga mga grupo. 8 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi sa ato sa ringa pagpalagad naman sa ato sa ringa para tuntunan. Sige, diretso ta report ni Bombo Dennis Rubica sa Negros Occidental Provincial Capital. Ang parahin nga hugot nga pagbantay sang aton nga task force o ni ISEF sa probinsya sa Negros Occidental
under sa Provincial Veterinary Office naton with Dr. Durante de Sena. Nagilapit ang ulitan season, basibla kon kibuton kita may mga ari na bala na process nga mga hams o kon processed foods nga ti ang panakot baboy, no, nga may isip dito halin sa Luzon. Paano naton ini-situate, no, diri makabanan. And ti mo na itangkilikin ang sariling atin kuno no, kay may mga local manufacturers man tadi sang chicken ham kag pork ham. Nga ti mo maning ulupasan ta sa Christmas Eve no, sa December 25 sa ibabaw sang lamisa. Sige, no, bastante bla kita sa supply sang poultry kag livestock diri sa Negros Occidental. Volta ning report ni Bombo Dennis Rubica. Bob Dennis, may gabi press kamin. Mas ginapahugot pangidgaron pagbantay sa aton sini Provincial Specimente Bumupons, no, sa aton sining ESF Task Force, no, sa sining pagsulod aton sa decision sa mga produkto, no, nga halin sa gwa sa aton nga probinsya, no, katibalatan Bumupons basta decision gani ang pagkaon, no, sa Pilipino unang head, no, New Year, Christmas, New Year, tigsa ko kwarta ka ang may mga processed foods like ang ham, no, do hindi madula sa lamisa sa Pilipino, no, kay iban pa nga mga pork products, no, balaan traman manog duha na katuig nga ang pilag ka riyon aton diri sa Pilipinas, no, apektado sa ESF, no. Kita diri tinibuinas kita nga until now hindi pa tayo kontaminado, no, sa African swine flu, no. Safe pa yung aton nga mga karne sa baboy, no, nga produce naton locally diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kasunod sa kay Provincial Vet Head Dr. Renante Licina nga ang mga port of entries naton, ang mga borders naton, airport naton, no, mas hugot pagid karon ila sini pagbantay, no, sinato sa pagsunod sining holiday season, no. Kay ti ini naman ni Bumpons may mga imported man nga mga products, no, nga naghalin sa iban nga nasyon nga nagasulod sa Pilipinas kaya nagrabot man diri sa probinsya ti kon malilian mo da sa mga department store naton, no, sa mga grocery stores naton dira sa mga malls, may mga imported na dira nga mga ham abi, no, in preparation na sa sining holiday, no. So ini yung mga imported nga ham actually kuan siya certified man sa Bumpos nga free sa SF kay may mga label ini siya nabalani ko din naghalin nga lugar. May mga tagging ini siya, no, kag sinta certified ni siya, no, kay ning mga imported pork products na nagasulod sa Pilipinas, no, pag-abot pa lang niya sa entry point, no, sa aton pungsod may mga inspection na diri, Europe Custom, Met Inspection, gitawag niya Met Inspector, na pang-check na nga situate kay ini nga mga produkto kanya ng himo, no, sa mga authorized nga mga manufacturer abi sa gwa i-legalize niya sigurado kaniya sa gwa ti may isip man to guro pero ti gina-screen man na guro nila. Yes, correct. Amo gani nga ang nagasulod diri nga mga imported nga mga products may mga label bala mo gid ano nga brand, ano ang manufacturer, anong compost sina nga produkto nung content, may label diyan di bugos bla. So mapos kag madetermina mo ya nga at alin sa mo nga nasyon wala tiya sing ESF, no, to free ini siya nga magsulod sa Pilipinas, so ito problema, no. Muna ang ginahimo. So pag abot pag diri sa mga probinsya like sa Negros Occidental, pagsulod pag sa aton port of entry sa aton sa Bridco Dabe kung dindra kung Cebu man to halin sa aton ang mga pantalan sa Sagay, sa Escalante or kung sa Oriental halin ti aradang boundary aton sa Mabinay, Kabangkalan Mabinay border may naga-check up na da sa mga kasulod diri nga mga karne. So gina-check na, no, kay di walaan la especially ni mga unlabeled products, no, amo na ginabawal gid kag kun kahalin sa mga lugar nga may ara sang ESF. So muna may sigurado ara manufacturer sang hamon daw somewhere from Luzon.
So muning dapat nga limitahan naton anay na de. Amo nagbantayan Oo. na kung nalin siya sa Luzon, diin siya nga parte sang Luzon. Kaya hindi man gid bilog nga Luzon ang apektado, no? Galing kay tiyo kabalaw to bisan sa piyak sa probinsya bla kon baboy to sa giniwa ginhimo sinalin sa piyak tong probinsya nga apektado kamo nang kadelikado gid, no? Bumpos like sa pila ka mga area man sa Visayas nga apektado sa ESF dito sa Mindanao, nga apektado man yung muna nga ti daw kadamo man ginasang mga makonfiscate sa airport naton, sa puerto naton, especially ning mga homemade bala nga mga produkto nga ti hindi mabalaan kung ginalinan sila to, di nagaling nga mga baboy, kaya bubudla mo na ginapang confiscate sa mga airport naton bubupons, no? So muna mas hugot pa gid ang pagbantayan lang karon sa aton nga mga entry point diri sa probinsya, no? Kay suno sa kay Doc Desina nga so far no diri sa probinsya kuno bumpon sa nagasulod day nga mga imported pork and meat products mga 20% lang, na gamay lang. Kay diri sa atong probinsya bastante kita diya sang sang produksyon sing karne especially sa nga baboy kag may ari na kita gilagubupos duwa diri ka mga naga meat naga proseso no sa mga frozen meat products bumpons like lingham kag iban pa nga mga frozen meat products no sa Victorias kag diri sa sudad sang Talisay. Ngati bastante kita di no may ari kita local nga manufacturer diri sa Negros nga mo ni karon naga-produce kag amo ni ang majority sa supply sa mga market naton sa mga malls din halin sa lokal no ang halin sa guwa sa probinsya or mas specifically ang imported mga 20% lang ya nga nagasulod din sa probinsya. Ati mo naganis ni Doc Desina ati since 2 years ago nag-launchar ng probinsya sa kampanya nga tangkilikin ang atin bla ng local products by Negros product. Muna katagadi may mga sang naligad to, may mga kita showcase ang produkto naton sa from Negros sa Manila, sa Luzon, no, bumupons. So diri sa Negros nung duman mo to nga may Negros mga trade fair. Kuti gina-showcase nato nito galing kido sa pandemya do why na way na may what almost na duwa na year, no? Why na may what ang trade fair nga dito sa Manila nga sinaton gina-showcase ng produkto dire sa Negros. Locally dire sa Negros isa na sa mga programa sa aton nga probinsya nga dapat baklonta ang aton nga produkto halindri, no? Speaking sa supply na kay balanta pag holiday season ang demand sa karne sa manok, karne sa baboy, karne sa baka nagasaka mo kay kon holiday may okasyon nagalabot ng bumpon sa 40% ang pagdugang sang demand kumpara mo sa ibang mga binulan na pag-abot sang holiday season. Pero way man dapat kangawan ang atong publiko sunod kay Dr. Desina kay ning 30 to 40% nga expected nila nga pag-increase ang demand sa karne, sa baboy, manok, karbaw or baka man wala gid problema no kay bastante kita diri sa supply no kay suno saya ini mga naga-producer sang manok nagasalagod sang baboy na expect naman nila yang pag-abot sa holiday season masaka ang supply this nga by October pa lang ya o before pa na preparahan nila no nga ginapadugangan na nila ang production para sa pag-abot sang harvest season before sang Disyembre dako ng volume sa ila sining production na preparahan na aya. Ito hindi ta problema kay hindi ta kulang sa supply bisan pa no nga ang demand sa karne sa baboy o live nga baboy abi nga ginabakal diri sa aton sa probinsya sa nga mga negosyante sa Luzon
kagikan sa ibang pangabayan sa probinsya, gataas man during holiday season, kaya tigadako man demand dito, nga hindi magyapon kita mag-short diri. Kay bastante kita diri iya sa production bumupons. Why gid problema? Amo nang pasalig niya na kay siya ti ginalungan gisubong sa aton nga probinsya nga hindi kita makontaminate sa ESF, no, kay nga ti dako ini nga is a multi-million business ang hog industry dis Negros. Nga mo na nga ti almost 2 years na free kita gapon sa ESF, nga ti isa ni kabenepisyo para sa aton nga mga hog raisers, sa mga backyard hog raisers, sa madalag ko nga hog raisers, kag of course, no, isa man ni dako nga epekto, positibong epekto sa ekonomiya sa aton nga probinsya kung mapadayon kita nga ESF free bamboo ponds. Pamatian ta si Provincial Vet Head Dr. Renante Disina. Well, ang aton nga task force, madua na katuig may ara kita na assign, no, nga mga veterinary inspectors sa ports, especially sa Escalante, no, from Cebu na siya. Ang diri sa Luzon, nga gaagi diri sa Bretco. Ang diri sa Oriental, amuning diri sa Kabangkalan. While ang by air, amunin sa airport. So 24/7 ang atong pagbantay, no. Kadua, upod sa National Meat Inspection Service, nag-inspection man ang team sa mga cold storage, kag sa aton nga mga malls, no? May mga cold storage man sila, nga ang ilang meat inspection certificate, kag ang COMI, Certificate of Meat Inspection from the port of airport or port of entry, imported, ginamonitor sa office na siya. Well, subong for the past 2 years, nagamat-amat naman nga ginakaon na sang local, no, nga mga process, meat ang aton nga imported. So, doon lang gila imported. Okay. No? Is that as much as gina-promote sa probinsya, ang lokal, no? Kaya may meat processing center man kita diri, ang sa Victoria, ang diri sa Talisay, kaya eventually, ang Kabangkalan biho namon subong sa local government, ang papatindog sa meat plant, no? Gina-finalize namon para masuplayan man ang bilog nga Visayas, no, ang target sini. While shipping out sa live, ang there is Kabangkalan, eventually by next year, may kita hotdog, chorizo, tanan nga mga processed goods. Di obrahon sa Negros, no? Amo na, that's why ang kampanya sa gobyerno, Eat Negros Pork. Okay. So far sa amon campaign ginapatronay sa aton pumuluyo ang lokal. Ginagasuporta sa backyard naton nga mga racer. Pila ka porsyento, Dok, ang nagasulod nga imported abing products? Especially lang dyan sa Guas, sa Pilipinas, mga pila ka porsyento ang gasulod sa province, especially di sa record nyo, Dok? Sa estimate namon gadlagan siguro mga 20% Okay. sa mga local production, kaya ang mga backyard naton nag-start naman sa 2 years ago. So mga byproducts, no? Ang usually ang ginakulang naman sa aton din yung mga This coming holiday, Dok, pila ka percent ang gina-expecta naton nga mag-saka sa demand sang ka-represente sa pork? Well, nakita namon daw gadlagan sa mga 30 to 40%, no? Kaya tungod sa election season pagid, abot sa holidays, kagataas ang presyo sa aton mga baboy. Subong diri sa Kabangkalan, gadlagan 140, 145 ang live weight, no? Okay. So, it's go back to the research gyapon. And ang 2 years ang probinsya, within 3 to 5 years, ma-secure na ang aton meat products sa probinsya. Okay, Bukrinis?
At least no daw may Oh. in the future no maging kuan na taya hindi ta magsalig no sa mga processed meat products alin sa guwa Oho. kay may-ari na kita din sa probinsya. Okay. Bobo Pons. So magluwas na sa ASF, dapat bantayan tama ni Bumbudinis ang kwan, no? Ang avian flu. Yes, No? sakto na Ba? sa So, ang chairman Panaman, sa manok. Committee on Agriculture sa Senado, Senador Kiko Pangilinan ni siya, no? Oo, So nagapanawagan ni sa gobyerno nga ti bantayan masamayo ni kag maggiho na para madasig ang pagsulod sa avian flu diri sa pungsod. amo na da yung balantayan man ti isang naligad nga matili dumanta So may maganing. nagkuanan ni sa pila ka mga porson sa Asia ti Pilipinas, isa na di siguro. May mga ara kita Bumpons sa pila ka portion sa Pilipinas pwede pa yasling daw kuan gibla daw alarming pagid. Oho. Gamay lang no. Kag subong nati ining kuan bla foot and mouth disease. Bumpons Oh. kati apekto man sa mga Malukati sa mga iban nga pungsod ang kaiban ti hindi man pwedeng hindi kita mag-import mo, no? So may masulod na di nga may dala nga avian flu ti dalasa pati mga poultry products nato na di. So dapat bantayan ginasubong kag ti ang mga transport man bala sa mga manok nga inubulang ni Bumbudinis career man mo. Correct kung what ka balok ko may isa na infected no. Oh. Actually mo po as nagligad gani no ang provincial vet naton ning mga ginadala bala nga mga fighting cock game fowl no sa mga pagwa diri sa Negros ti pagabot niya bumpon sa airport ginakuan mo daw may gina-process na mga gina disinfect ina mga manok before ship out kag iban nga nagasulod man dire ina muna ang proseso kay para kung may mga dala sa mga kagaw, virus, kung ano dira, hindi maka-infect man sa aton nga manok. No mo nang isa pa hindi part pagid sang nga maginimo man nga mga programa tikang no sa aton provincial vet di lang sa ISFA no tanan. Tanan. Kay isa na sa pagugot sa ato sa ring perto no. Yes. Kay ti budlay na nga mapektuhan aton nga poultry kay mo ning siling mo gani ti millions of income sa dia ang generated sa Negros Occidental sa poultry. Correct. Kag at the same time sa livestock. So diri man na mabuhi ang aton nga mga farmers. Oo, kay tama labi way labot sa mga grazers naton nasagod sa mga baboy ni. Ang game fowl industry natin bumpon sa Negros billions of pesos man mo. Terrible man ni tinali kon agyan mo palayo talang agyan mo ni ratay bosos. Ang mga dalagko at kailangan mga breeder sila ubulang nga manok gawawa man ni kiti millions man dang ilang investment. Mo man nga ginabantayan man no di lagi SF other pagid nga mga balatian nga makahalit no sa aton nga kasapatan nga part sing industry naton diri sa probinsya sang Negros. Bupo sa gabay pa no sining holiday season wala si may makalusot no kay kabudlay no kadelikado mapiktuhan gid ang ekonomiya ang panglabuyan sang aton siniya nga probinsya. Bumupons. Sige. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ini si Bumbudinis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 27 minutos sa nakaligid sa takna ng alas 8. Bilang chairman sang Committee on Agriculture sa Senado sang pungsod Pilipinas sa mga mapanumdum iya makabanan no kay ni Senator Kiko Pangilinan kay balo kamote subong in demand mo baboy, manok, poultry kag livestock no in demand ni subong Yuletide season. So hindi ta gusto nga maapektuhan ang negosyo sa poultry kag sa livestock diri sa aton sa pungsod Pilipinas sa mga manok nga tumod ta kag sa mga baboy, baka, karbaw, mga karne no kay ti bisan kita nagabaton man kita sa naga-import man kita sa ibang pungsod no kag naga-export man kita no sa makinang nanon naton kay ti sa law of supply and demand no so basta dako ang demand no nagadutay ang supply so kaysa kinanglanon tama na nga mag-import no so mayra man ko isa nga ti jutay ang supply dako ag I mean kung jutay ang supply dako ang demand so naga-import kita no so mayra man nga damong supply wa isa jutay ang demand
No? So isi tuit tagid na kay mas importante na nga maging safe magita sa ASF, safe kita sa avian flu, gati sa mga poultry products ini, no, nga nagasinulod man din sa aton sa pungsod Pilipinas. So hindi ko ta gusto ngati maapektuhan ini nga negosyo, no? Kay ti makaluluoy ang aton nga mga farmers, no? So ti expect na ni siguro base pagtaas ang mga presyo sini kay ti kung dako demand iban nga manegosyante ka pa presyo man mo. Pero galing marason naman sila nga diri man lang kami makabawi. Talagsa man lang ini. No? So di man sa ginapahanumdom, no? Diri kag mismo ti sa mga lawmakers man naton dira sa Senate Committee on Agriculture ginatamod man nila ini. Kag ginabalikid ang kaayuhan, no? Kag siyempre ang ikaayo, no, sa aton nga mga farmers nga naga-engage sini dire. 30 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa ato sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sige, no, so may ari kita isa sa mga sarte nga Diligio winner naton sa parayon ta nga pagparagtag sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 20. Standby. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa maswerte nga Diligio winner upon sa aton nga FDA representative si Sir Rodel Longaras. Nagamit sa proof of purchase Silver Swan ang isa gingamit nga proof of purchase. Ti kompleto sa regalos, no? Nakapasar. Pasado. Matapos sa ginbunot ang iyang pangalan. Maswerte nga winner naton taga-Yapa, Kenya Subdivision, Barangay 1, Victoria City. Tenso na sa taga-Yapa, Kenya Subdivision, Barangay 1, Bacolod City, Victoria City. Congratulations gid sa kay Rosemary Vargas. Rosemary Vargas ang Yap Kenya Subdivision, Barangay 1, Victoria City. Daw ka na 500 pesos na cash kag 650 pesos awards ang gift pack. Ano sulod sa Valdez ang Orocan. Kung ako madali mo sa premyo, dala duha ka mabalid ID sa kay pa-photocopy mo na nga daan, buwas on or before 8 o'clock sa aga, dapat aray ka na diri. No, para nga i-claim mo sa nga premyo diri sa Bombo Radio. Sa liwat congratulations! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 31 minutos sa kaligad sa taknang alas 8. Magbalik naton, mga report ni Bombo Grace Labaton, Brigadier General Flynn Dongbong, aton nga Pero 6 Director, nagbisita sa Negros Occidental Police Provincial Office kay sa Bacolod City Police Office. Ano ba mensahe niya sa aton sa ring mga kapulisan, no? Kay former Bacolod City Police Office Director man siya nga Wyman Mayura. No, padako lang lawas na si Dungbo di. Pero ti anon mo na kay ti lapit sa luwag ti siyang gibutang bilang region direktoro, no? So ti nagbisita sa din nag-ano siya. Isang una sang time niya di sa BCPO, asod-asod ang mga patsanay di kag wala man sang solusyon. Mga unsolved man na mga kaso. Na sila nagbiya lang sa di pero ang buyayaw kag pagkahamak sa iya to hindi makaon sang ido. Okay do wala mo kuno classic director sa una diri sa BCP. Okay, balik yung mabalita, no? Dari sa ato sa ringa para tuntunan, magabalik kita pagkatapos kidamang sining. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Enhanced Swerte sa Palengke 2021 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may kasiyahan pa. Natanggap ng ating Grand Draw winners ang kanilang mga premyo. Ako si Desiree Bangkilyo, sa Barangay Baliwagan, San Enrique, Negros Occidental. Ako nagdaog sa ang 3rd Grand Winner sa Enhanced Swerte sa Palengke 2021. Ang ako nadagan 5,000 pesos. Nabatan ko na ini nga kantidad sa akon mga kamot. Kaga pasalamat gid ako sa Bombo Radio kag sa Star FM. Lalo na sa sponsors ang ini nga promo sa Bombo Radio. Kay dako gid nakabulig sa amon sa piyak sa
sang pandemya. Kagapasalamat gid ako sa mahal nga Dios tungod nga sa kadamuon sang mga entry sa Grand Draw. Isa ako sang entry nga iya gingabot. Kag dako gid ang kalipay ko kay tungod nga nakabulig sang amon nga kapigadohon, sang amon kinanglanon. Nga ini nga kwarta ang gindagan ko nga 5,000 ibakal ko ini sang bugas, bayad ko sa kuryente, tubig, kag atag ko man sa akon nga mga bata. Kag pasalamat gid ako sa mahal nga Dios kay kun hindi sa iya wa gid ako sa sini nga time sa pagtindog sa tunga. Gina-encourage man kamo sa pag-intra sang 1-2 panalo sa December 25 ang Grand Draw. Pag-intra gid kamo sa bumbo kag gatupa gid ang premyo pareho sa amon. Ari ang ebidensya sa amon mga kamot nga kantindad nga 5,000 pesos. Salamat gid sa early nga pamaskwa sa amon. Basta Radyo Bumbo. Number 1. Star FM, it's all for you. Number 1 ang Bumbo Radyo. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad
aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster
sa mga barangay. Sandig naman sa Citizen Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos o kon pagkapreso sang isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butanga. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling
kung tampad ka, saligan ka sang mga tao. O kung ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tao. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala. Kag kung nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini. Kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Pabalik tayo sa aton sa ring nga pagpalagad. Ang oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 48 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi. So sa aton sa ring nga mataga para check naton this time report ni Bombo Grayson Nobaton. Bagong Regional Director sang PRO6 Brigadier General Flindong Bo nagbisita sa Nokpo kag sa BCPO. Ano naman ay ang gintikal ni Dongbo? No, kasang una sang direktor sa Makabanan sang BCPO, Wyman Mihura. No, nabuslan na sa tuligad ni Colonel Wangki. No, daw ay gisa sa may napatudaan to nga kag nasulbar nga mga kaso sa pagpamatay nga kampanya to against sa illegal nga droga do embalaan ko sa nga pamatay. May mga reminder sa kuno sa mga kapulisan. Check naton kag ang report man sa PDEA pagsunog sa magit pangkonfiskar nga mga illegal nga droga pila ang kabugosan sini. Bombo Gray sa patrol, please come in. Yes, Pons, after 6 years nakabalik manggid no si Police Brigadier General Flindong Bo no bilang isa naman Pons ka regional director no sa PRO6 kay 2016 no way back 2016 Pons nangin isa ni siya ka city director sang BCPO. So Pons kagina last Jeff sang aga nagpadulong ang aton nga regional director sa Nokpo no kag ato dito ang mga aton mga commander no diri sa probinsya nga pangunahan ni Police Colonel Romy Palge kag pagka last stress Pons nag-abot siya sa BCPO no kag didto napatigayon man sang programa so ato kita to pagina kag ang iya sini nga mensahe Pons relay man japon no ang order bala sa aton sini nga Chief PNP nga si Police General Junardo Carlos ang mga highlights dito sa ginhambalya regarding sa mag-aabot no nga election or election 2022 no diri sa Pilipinas kag ang sa gihapon no ginatubang sa nga pandemic Pons kag ang cleanliness nga tawag no ang intensified cleanliness policy nga ginsuguran ni former PNP chief Guillermo Elazar Pons kag minapadayon sa karon sa pagpamuno man sa aton nga bag-o nga chief Police General Carlos Pons. So kagina gina-remind gid no sa aton sining regional director ang mga kapulisan no bahin sa maayo nga pagserbisyo nga dapat permi ginahatag Pons sa community no sa mga katawhan labi na diri sa siyudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. So Pons madamo sa nga plano ang aton sining regional director kag kagina bisan na nagulan sa BCPO ti natigayon man successfully ang iya sining nga command visit. So Pons sumatian tang payag sang regional director nga si Police Brigadier General Flindong Bo. Next is for the COVID-19. Alam natin yung pandemic nandito pa sa atin. Although bumababa yung kaso, but we don't know yet kung anong magiging effect. So we should always maintain the minimum public health standard. So
kung sinabing mag-face mask tayo, gawin natin yan. We should not take it lightly. Especially those who did not experience yung COVID. Next is the continuation of the intensified cleanliness policy of the former Chief General Ilyasar. So tuloy-tuloy pa rin yung paglinis ng ating opisina, yung sa internal cleansing of our personnel, and also for the community. So bibigyan natin ng diin yung sa office and personnel. Dapat wala nang mga ma-involve sa mga illegal activities. We should take care or we should monitor our men. At saka tingnan nyo, dapat lahat ng mga gagawin yung contrary to the rules and policies of the organization or the laws of the land, dapat pag-isipan nyo. Saan ba ko patutungo pag ginawa ko ito? May mga consequence yan. Halimbawa, sabihin nyo, hindi ako nahuli. So, okay. Pero paano ako kung nahuli ako? Anong magiging consequence nito sa aking mga pamilya, sa aking anak? So, dapat isipin nyo. Habang hindi pa kayo nahuli, pwede pa namang magbago. Or hintuan natin kung may mga gumagawa ng mga illegal activities. Kasi balang araw, mahuli kayo. So, it's just a warning to everyone. At saka yung mga opisina natin, medyo kahit luma, dapat manatiling malinis. Yung sa community naman, yung mga pakunti-kunti or minor offenses, dapat sitahin nyo na. Kung nakita nyo. Kasi yon, pag hindi nasita yon, lalaki yon. So, tulong-tulong tayo dyan. Mo Grace? Yes, Pumapons. Pumapons, amo tong pahayag, no? Nangagikan sa kay Police Brigadier General Lindongbo. So, Pumapons, 5 years kali, no? Kagagina, sa iya, sila nga pag-observe sang BCPO, dako ng pinagbag-o, Pumapons, no? Kay simentado na ang ground, kaga madamo na gid ang nagbag-o sa opisina gid mismo sang BCPO. Okay, no? So, muna sa, disling ko ani, biya lang sa di sa BCPO, damo itong mga ginapamatay ni nagligad, daw, gitsa sa isa kakaso nga na sulbar to? Pumapons, no? Sang nagligad do amo ginabawapons. Subong natawon-tawon kasi bago pa lang siya nagpungko sa PRO 6 bilang isa ka regional director. So, panilagan, tanong ko siya sini nga performance, no? Base may dako nga pagbago kag pag level up man kumbaga sa iya sining pagserbisyo. Sige, himuloon ta na. Anyway, base sa pagka-regional director niya, dira sa mag-perform sa maayo? Yes po, Pons. So kabay pa po, Pons. Kag ang mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental, ang nagapati man na mo Pons sa nang mando sa regional director kag sa babaw. So, Baba Pons, sa pagid ka balita, no? Nagika naman sa PIDEA Region 6. Pons, nga kagina, manipatigayan nga distraction, no? Sa illegal drugs, no? Sa shabu kag sa marijuana. Pons, nga na confiscate kag nakatapos sa iba Pons, sa undergo na sang kaso, no? Tapos na or case closed na Pons. Ang ini nga mga droga nga ginsunog kagina, no, sang PIDEA 62 Pons sa Bioenergy sa San Carlos City. So, Baba Pons, more or less, no, 53 million Baba Pons ang balor sang shabu, no, nga ginsunog kagaina. So, ang ini nga mga shabu, Baba Pons, halin pa ni sa Santuig 2012, tugtog 2020 ng mga kaso nga na ginahimo nila sa ebidensya, no? Yes po, Pons, no? May mga resolutions from the court kag close na gid ang mga kaso. So, Baba Pons, para sa exact gid nga kabugaton kag valor, no, sa mga illegal drugs ari 6,280.009 grams ang shabu worth grams or kabugaton sa shabu, Baba Pons, nga may valor 53
pesos, 15 centavos, wapons, sa Sabuna, no? Halin sang 2012 to 2020. So, ang sa marijuana naman mga wapons, mayara sang 7,840 grams, no? Sa marijuana, nga may valor 64,167.6 pesos wapons. So, amo na siya ang kabugaton kag ang mga valor sang illegal drugs na sunog kagina. So, wapons, ang ini nga mga droga, halin ini siya sa Cadiz City, Pilay City, Himamaylan City, Bago City, San Carlos City, Kabangkalan City, kag may ara lang naupo dito ang iya ka Iloilo province nga gamay man lang bumupon. So kagina present dito ang EDP head, no, si Alexander Pino, kag si Honorable Mayor Nato Dostilo, ang alkalde sang San Carlos City. So nag-witness Pons, no, sa pagbutang pa lang sa boiler sa ini nga mga droga nga gin sunog. So hopefully next year Tay, ang aso din pa kadto. Pons. Ang aso din pa kadto. Umubos ka ba? Umubos sa babaw. Di ko sa babaw. Paliro mo na Japon sa akin. Basi kung may ginlikawan to kag nag-high tong mga nigo kung matawo to, ay man? Secured man mga Pons, no? Kay Okay. before sila napatigayon, yung secure man nilang area nga wala. May maka Basi sinusin kung or may ano lang. kitaan tatubla nga nagalagas ang aso bla? Yes. Nga kanugon, way ni bayad. Awat pa? Oo, pero kay lain mo Pons, matamaan ka kay damo-damo-daan. May nang isa lang kaigo. 53 million mo Pons, more or less. Ang sasabo pa lang na, ha? Pag mo Pons, so pwede next year makakandak sang quarterly destruction of drugs ang PDEA 6, no? Sa pagpamuno man ni Director Alex Tablate, kag hindi nga destruction of drugs mo Pons, ang first time gin patigayon, no, sa Negros Occidental. Kag ikaduwa, no, sa sininga tuig sa bilog nga Western Visayas Pons, kay una dito sa Iloilo sang March 2021 ang destruction of drugs. Sige. Pamatian ta si Ma'am Graciela Tanalyon, no, ang PIO sang PDEA. Yeah. Sa Shabu, we have a total of 6,280.009 grams of Shabu, worth 53,380,084 pesos. And then, ang marijuana naman, we have a total of 427.7840 grams. Ang value yan naman sini is 64,167.6 pesos. Halin ni sa gani, ma'am, sang saan nga bulan na confiscate, ma'am, ang mga illegal drugs, ma'am? Actually, ano ni siya, ang samo-samo ni siya, ma'am, na kaso. We have as early as 2012 na mga cases, and as recent, ang may araman nga kita diri nga 2020 case. Okay. O, sabi tingog siya, subong na tuig dala na. Yes, ma'am. Bali, bali ang amuni nga mga drugs, ang tanan ni sa ma'am na naugan na ni sang order from the court for destruction, may na kita diri, ang may mga resolutions na and decisions from the court nga close na ang case. So that's why nga ni siya do samo sa hindi pa siya tanan kids. We have cases diri nga items from Cadiz City, Silay, Himamaylan, Bago, San Carlos, Kabangkalan, and may ara kita gamay from Iloilo province. Diri kita sa facility naton sa San Carlos Bioenergy Incorporated. Present sa Kagina ang aton nga EVP head, si Sir Alexander Pino, and then ara man si Honorable Mayor Renato Y. Gustilo nga nag-personally witness ang ginbutang na natin sa boiler ang mga drugs gin destroy. Diri sa province of Negros Occidental, this is the first ang conduct naton nga destruction of dangerous drug ceremony for the year. This is the second. Ang una was in March 2021, gin-conduct naton sa Iloilo City using the facility by Gigato Abesha Incorporated. Okay.
Bali ang aton kagina nga nag-lead sang ceremony ang aton nga Director 2 Donilyn M. Jimenez as officer in charge in behalf sang aton nga Acting Regional Director Alex M. Tablate. Hopefully by next year makakonduct kita quarterly destruction of drugs. Amo na ang aton actually yun nga target. Depende actually sa completion kag tanan nga documents from the courts have been duly complied kag complete before naton before kita conduct liwat sang another destruction sang dangerous drugs. Bombo Grace? Mapons. Aha. So, amo to mapons ang pahayag sang PIO sang PDEA 6 regarding sa destruction of illegal drugs sa sinilamang gid nga adlaw. Sige. So, mapons, ining mga report no nga nagikan sa patrol sa Bombo Grace ng Lubatan. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistency overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige. Salamat sa kay Bombo Grace Lino Baton sa patrol. Ano siya, no? So, panila, gantang performance ni Brigadier General Flindong Bo kay Colonel pero sa pagalinya pagbalik niya, 1-star general na siya, equivalent to Brigadier General Flindong Bo aton nga bag-o nga PRO6 director. Kabay pa sir nga hindi ka mangialop sa media ha. Kung tawagan ka palihog sa batlang para mayuhay lang ta. Sige, alang rin siyempre natin dres ato sa pagparagad sa palatuntunan Zona Libre Biyernes nga presentasyon petsa 26 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021 fourth and last Friday. Buwas no petsa 27 na bauti apat na lang kadlaw ang nabilin no, sa bulan sang Nobyembre. No, 29 days more to go. Pasko na. Sabay na sa Santos Rosario, masunod naman din ang Bombo Hanay sa gabi. Ang nialagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa upabot na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo
Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario, isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak ng si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak pagbugtong aton Ginoo, nagimbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw.
Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus, nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw,
kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawa ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon.
Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagapan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santo sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santo sang Diyos.
agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balahan ni Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bas! Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sang gabi. Maayong gabi mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Kasubong man sa atong mga tagpalamati sa bilog nga Pilipinas ug bilog nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang bombo hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kung kita man ang mabatian pinagi sa aton nga live video streaming sa www.bomboradio.com. Ang aton nga official website sa aton nga Facebook page sa Bombo Radio Bacolod. Sa subong nga gabi ako naman liwat ang inyong mga kaupod Bombo Zaldi Foro the Second. Adlaw naman kita sang Biyernes, fecha 26 sa bulan sa Nobyembre siningitig 2021. Kag sa aton nya pagpangalagad kita naman ang pag-aupdan sa aton nya Bombo Patrol Reporter, Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Kagkaroon mga kabombo, kadto naman kita sa ato mga headlines sa ato nga pangunang balita lokal, national, kag international. Una kita sa ato nga pangunang balita lokal, dugay-dugay kaupod ang ato nga Bombo Patrol Reporter. Ato naman to kibo ng duha naman ka mga babayi na dakopya bangod sa pagpangawat dito sa syudad sang Cadiz. Kung kiss-abla mga kabombo, wala na gid pili kung ano ka man nga gender, kung ano ka man nga edad, yung kiss-ay ning ginabuhat bala nga pagpangawat isa nakaliga dito sa bahin sang Southern Negros, sa bahin sang Kabangkalan City, sang Binalbagan, ti sa gunso ng pagkinawatay, ti sa subong naman niya, dugay-dugay, kaupod yung Bombo Gracelyn Lubaton, mayara man nga nadakpan sa pagpangawat dito naman niya sa syudad sang Cadiz. Mga nadakop, duha naman ka mga kababainhan mga kabombo. Ibaluan pa nato nilang duga nga detalye dugay-dugay no mga kabombo, magluwas dira, may duha man ka persona
nga nadakop duwa ka mga lalaki no sa drug bypass operation naman. Diri naman niya sa Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Daw wala gid nagahubas nga baligyan na isang ilegal nga droga sa syudad kasubong man sa probinsya. Ti sa diri naman sa syudad sang Bacolod, duwa naman ka persona ang nadakopya sa pagbaligya sang ilegal nga droga. Isa na sa karon sa ginatutukuan man no, kagina lang natapos yang pagsunog sa mga illegal nga droga diri sa aton nga probinsya. Ikaduha na subong nga tuig sa bilog nga Western Visayas, ti apa nga mga nagabaligya yan nagalibot nagaduso sang illegal nga droga daw wala man gihapon nagauntat. Pero pasalig no sa aton nga mga kapulisan ti hugot pagid ang pagpatuman nila, padayunon pagid, porsigihon pagid sa aton nga mga kapulisan kadsubong bansang PDEA nga madakop maamat-amat ining mga nagabaligya sang illegal nga droga agud ya mga kabarangayan dira sa mga banwa sa mga syudad diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, madrag cleared na mga kabombo. Kaya kung hindi na sila mamatamat, ang mas importante pagkidabalangin nakuhaan nila ang mga dalagko nga durugista nga nagasupply sa illegal nga droga diri sa syudad. Di amo nang pinakaimportante gid nga matap na. Di nakadumduman man naton sa nakaligad to isa sa ginapabantayan ang mga ports, mga ports of entries diri sa aton nga syudad kay sa probinsya kay hambal gani ti wala nasang naga manufacturer nga nagaobra sang sa shabu diri sa pungsod Pilipinas ti ginalantaw nga mahimo gikan sa iban nga pungsod. Ti ang shipping sina mahimo pwede sa eroplano, pwede sa barko, ti amo na nga padayon pagid ang pagbantay, ginahugot pagid ang pagbantay man sa aton mga kapulisan sang bahin sang aton nga PDEA dira iya sa mga port of entry, sa mga pier, sa mga airlines, airports agud ya nga mapunggan ang pagsulod diri sa aton nga syudad, sa aton nga probinsya. Samtang sa dugang pagin naton nga balita, lokal mga kabombo, 26 naman ka mga panibag-o nga personnel sang Coast Guard, Philippine Coast Guard diri sa Western Visayas nga na-assign ang nakatapos na. Congratulations sa ilang 10-day program mga kabombo. Ipaloon nato ni nano dugay-dugay kaupot kay Bombo Gracelyn Lobaton ang nahanungod dira panibag-o nga mga personnel para sa ating Philippine Coast Guard, ilabi na mga naka-station diri sa Western Visayas. Tibalon pa naton kung diin na sila naka-assign, posible nga mayara man diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental o kung sa iban pa nga mga substation sang PCG mga kabombo. Sa dugang pagin naton nga balita no mga kabombo, sa bahin sang politika, nagpabutyag ginpagwa ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardiag sa iya nga sa iya nga grupo Progreso nga ginalantaw nila nga hindi matutuod ang pahayag ni Congressman Greg Gasataya nga ini neutral candidate mga kabombo. Ang balganin nila siyam bale hindi matutuod. Kumbaga mula na ginapagwa man neutral candidate siya, wala sa ginapanigan kaya syempre si Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia kaya makaatubang niya nga si former 3rd District Congressman Albi Benitez ti parehas niya mga maninoy mga kabombo sa kasal. Tiyan mo nang ginapahayag niya nga wala siya sang ginadampigan, wala siya sang ginapanigan, pero suno gani kay Bacolod City Mayor Evilio Bing Lunardia sa ginpagwa niya nga statement mga kabombo, tiyan mo nang iya ginapahayag, wala nila ginapatihan nga neutral candidate gidman si Gasataya kami ara sa kuno ginadampigan santo ina sa iya nga mahambal niya gani may mga we have ears on the ground. May ara sila kuno nga mga dulonggan sa palibot. Ti nakatubtob na nalabot sila sa konklusyon nga may ara gid nga ginadampigan, may ara gid nga ginasuportahan ining si Bacolod City Long District Congressman Greg Gasataya suno pa kay Mayor Bing Lunardia. Wala pa man siya nagpahayag apang open siya kuno sa mga mahimo nga mag-upod sila nga partido nga mahimo nga suportahan nila sa pagka kongresista diri sa syudad.
luluntaon pa naton, bulabantayan pa naton kung sinugid man bala ang mga magaupo diri kay o kung suportahan sang Grupo Progreso sa maabot nga 2022 elections kay may ara pa man nga mga magabunggo man dira kay Congressman Greg Gasataya, hindi pareha sa nakaligad niya syempre ti wala sang may nagaatubang gid sa iya ti sa karon niya may ara nga pipila mga nag-file man sang COC, Certificate of Candidacy, sa pagkakongresista diri sa syudad sang Bacolod. Ate sina, no? Sa iban pa ginaton nga balita lokal, sa bahay naman sang aton nga demand sang pork products diri sa Negros Occidental, nagahilapit na lang gid ang bulan sang Disyembre, holiday season, kung sa diin niya ka masami dako gidyang porsyento. At ginalantaw sang aton nga provincial veterinarian, Dr. Renante Dicena, nga magasaka mga kabombo ang porsyento sang demand sa bulan sang Disyembre sang pork products sa 30 tubtob 40%. Pero ang provincial veterinarian syempre nagpasalig man nga apisar magasaka ang porsyento sang demand sang pork products sa bulan sang Disyembre, kasubong man sang live hogs ti nagpasalig saya nga may nagkakaigo nga supply ang probinsya. Bisan pa magdemand ang sagwa sang probinsya, ang iban mga probinsyahanan diri sa sa bilog nga Pilipinas, ti may ara gihapon. Kampante kita gihapon nga may supply kita sang baboy mga kabombo. Naya kay syempre ginantisipar naman sa mga hog raisers, sa mga nagasagod sang baboy. Ti kabalo naman sila nga Disyembre magasaka ang demand. Ti mo na ginabanta 30 to 40% ang magsaka. Ti syempre preparahan na nila, nagsagod naman sila sang mas dako, mas damo nga mga baboy agud ya sa bulan sang Disyembre, ti pwede na ya mabakit sa ilang mga tangkal mga kabombo. Kanto naman kita sa aton nga balita national. Sa bahin gihapon sa aton nga eleksyon para sa election 2022 mga kabombo, ti ang COMELEC nagpatigayon ng Commission on Election sang preliminary conference na tuhoy diri sa mainit-init nga cancellation case diri sa bahin sang Certificate of Candidacy o COC ni former Senator Bongbong Marcos. Nagsugod na sila sa preliminary conference. Mo nang ginabulumantayan mo nga may posibilidad ihan niya ma-disqualify si Bongbong Marcos sa maabot yang 2022 elections. Ma-disqualify antes o kon ma-disqualify tapos o kon hindi na iya makaigo sa iya mga kabombo. Tiyan mo na sa karon sa ilang first nga pagsinapol preliminary conference, tigin pahanugutan nila ang duha ka partido ang nagapamato kag ang panaming dira kay former Senator Bongbong Marcos nga maghimo sang amendments na hanungod dira sa petisyon. Wala pa man sa karon sang amendments pero suno gani sa aton nga COMELEC spokesperson kay James Jimenez, hindi pa mabalaan kay preliminary pa man lang musubong pa man lang mahimo pa nga mayara paduga nga mga motion for interventions o kon oral arguments nga matabo sa masunod pa mga kabombo. Mo pa nabulubantayan naton kung nanugid man bala mga sitwasyon dili sa kandidatura ni former Senator Bongbong Marcos mga kabombo. Kaya ang ginapanindugan dire sa mga nagapamatok sa iya, mayara saya kuno nga sala sadto na convict ini for counts of violation sa tax code sa dito sa Court of Appeals mga kabombo. Ini siya sang 1982 tubtob 1985 mga kabombo. Hambal nila ini kuno ang pagka-convict niya sa violation sa tax code, mahimo kuno mayara na siya kuno nga apid nga penalty for perpetual disqualification from public office. Abot silingon dapat kuno hindi na siya makapadalagan sa bisan ano pa nga pwesto diri sa aton nga politika sa Pilipinas. Baluon pa naton kung ano mang matabo, ano ang depensa sang partido sang kampo ni former Senator Bongbong Marcos na tuoy dira.
Samtang sa dugang paginaton nga balita, no, sa bahin gihapon sang campaign period. Malapit na lang mga kabombo sa masunod nga tuig, ti ginadumilian na subong pa lang nagpagwa na sa statement ang COMELEC nga ang handshake, ang pagkapyutanay sang kamot, kag paghakos sa mga kandidato, kasubong man sa mga sa kabahin, no, sa campaign period ti ginadumilian. Bangod ina sa COVID-19 pandemic, di syempre sino pagid ba lang masunod diri sa aton nga mga ginapatuman nga protocols, kundi amo mismo ang mga nagapadalagan sa posisyon. Kaya makita naman na sang iban nga wala nagasunod, ti may posibilidad nga mangin makaigo pa na sila kay daw ginakon ng tawo naton ti ginabayular ang mga protocols ano pagidihian kung nakapungko na sa posisyon. Ang mga santo no sa section 14 sang resolution COMELEC resolution 10372 ti nakabutang ang mga ginadumilian no mga kabombo, handshakes, ang hugs, paghakos, ang kiss, kung kiss-am, harapan ng mga biso-beso, mga kabombo, ang arm-to-arm, balahang kiss-am, ng patimaan sang paghugpong mo sang iban, ti hindi ginao kung iban pa mga physical contact sa mga kandidato, kasubong man sang ilang mga kaupod, kag sang publiko, mga kabombo. Bisan pa ang selfie sa mo ginamakita pero may paglitrato nga tamaan kalapit bala, ti hindi gid gihapon pwede na mga kabombo, hindi gid ginadumilian man sang COMELEC ti mayara na sang resolusyon abot silingon kabahin na sa mga protocols naton diri sa pungsod mga kabombo. Damo pa may iban pa na mga kabombo mga nalakip dira no. Te oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 93 minutos na nakaligat sa takna nga alas 9 sang gabi. Balik naman kita diri sa aton mga balita sa lokal sa siyudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Tagduha-duha, duha ka persona na dakop sa pagpangawat sa siyudad sang Cadiz, duha ka persona na dakop sa bypass operation sa Barangay 2 diri sa siyudad sa Bacolod. Ibaluan nato ng dugang nga detalye. Yara na sa piyak linya si Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton. Please come in. Bombo Zalde. Bombo Zalde. So wala kita diri subong sa Dalan Lacson, barangay Madalaga siyudad sa Bacolod. Kag subong mo Zalde nagathulaw na no, wala nagatalithi diri sa gwa. Apang ato sining mga dalanon ang basa sa gihapon kag nalabyan ta kagina ang mga pila man ka dalanon sa siyudad sa Bacolod no, medyo gadanaw man Bombo Zalde. Te sa karon daw tulatawhay natin ang mga tao sa gwara pagyahapon Bombo Grace o kon nagpahimunong na sa tagsa ka mga panimalay. Ang aton sini nga mga kauturan Bombo Zalde bisan nga nagaulan kagina ti ara man sa gihapon sila sagwa no kag tubtob sa karon ara man sila Japon Bombo Zalde labi na gid sa mga bukas pa nga mga palamahawan especially dito sa provincial capital no sa North Capital Road ti ang mga katawa dito maulan man o kun hindi ti ara gid jaga tambay Bombo Zalde pidala lang ang mga payo kag mga jacket Pero ang importante, Bombo Grace, siyempre, ang aton nga kahilwayan sa subong pangalan niya, tiyempo, gamay-gamay lang nga balatian daw, kulbaan ka na mo, kay basi bala, hindi na ya regular nga hilanat lang, Bombo Grace. Yes, Bombo Zalde, kapin pa nga may nervyos ka. Dugang kulba mo sina, no? Nga mabasa ka sang talithi, magbatsyag ka, maubo ka lang sipon, kuntamon ka ng Bombo Zalde. But ang mga nakaagi na ya bakuna o kung na fully vaccinated, ti Bombo Zalde, kampante sila ya. Ngayon sila matamaan, bisa magbatsyag sila. Amogid ang importansya, Bombo Grace, kabay patani sa bulan sa Desyembre, no? Malabot na nato ng herd immunity para medyo magtulutawhay naman ang pamatsagan sa iban sa aton, pero apisar sinati kabay pa nga wala bala sa magpinagusto na gid basi balang iban sa tamaan ka kampante winarawara na sa bulan sa Desyembre. Oo man gani Bombo Zalde, may punto. Kaso sa atong mga kauturan kay tungod nga di season na Bombo Zalde lapit na lang gid. Dapat no maghalong gid no, dublihan ng paghalong bisan naka ginapabakuna just like sa ato no sa Bombo Radio Bacolod tanan-tanan kita fully vaccinated na. At the same time Bombo Zalde wala kita nagapakampante, nagahalong
gid kita kag especially no sa mga ginakadtuan naton nga mga insidente bumsalde. Sige. So babazalde no makadto kita sa aton mga balita no diri sa probinsya sa Negros Occidental, especially sa Cadiz City. So may ara nadakpan nga mga babayi duha na sila kabilog babazalde sa kaso nga pagpangawat no thievery incident Bombozalde. So actually ang ini nga natabo nga pagpangawat apat ni Bombozalde ang suspect apang nakapalagyo ang duha. So duha gid lang kababayi ang nadakpan sinidiri sa Barangay Zone 4 Cadiz City no ang location kung saan sila nangawat kag especialmente sa Super Shopping Market Incorporated Bombozalde. Ano na yung mga pangawat nila, Bombo Grace? Yes, ang ila siningagin na pangawat, siyam kabilog nga Lysol disinfectant, no? Spray, no? Disinfectant spray, Lysol. 510 grams, kag anom ka Lysol disinfectant spray, 340 grams, no? Kag may ara pa ni assorted scent, Bombozalde nga naga... Puro ang mga tanan, Bombo Grace, ang ilang, kasi may order na ni Bombo Grace, nga nagsari-sari, gid ni nga scent. Yan yung Bombozalde, no? Ang ila sining nakuha, no? Piratanan, 15 tanan abi ka mga disinfectant spray, kag Bombozalde, ang balor sang ilang ginkawat ara sa 6,645 pesos, no? Bombo Grace, maluoy kani kung kisakon ang mga arab lang magapangawat kinahanglanon gid isa o liwa lang ka kabilog nga kinahanglan gid sang pamilya. Wan tawon mo 15 kabilog nga disinfectant anho na nila Bombo Grace? Kasi Bombozalde posible nga ibaligya man nila ano man na nila sa ila balay man. Kasi dumandamo to katama-tanga sila Bombo Grace. Wala ta kabalo kung pila ning saka kung baligyan nila Bombozalde pero makaginansya gini sila ya kay ay ila sa nga kapital ya ano lang mo guts lang bala di ba? Ate, ang problema da nila karon Bombo Grace kundi hindi sila mangita sa ikapital nila nga makaguha sa presuhan. Bombozalde actually duwa na sila nakagwa na kay naghatag na sa sang bail Bombozalde mga more or less 20,000 or 25,000. Te bawe. Bawe Bombo Grace ang ilang ginkuha nga pilatong balor? 6,000 Bombozalde. Perde gid sila Bombozalde. So ang ila sining pangalan no mga pangalan nila Bombozalde ang duha ni ka mga babayi. Ang una gid si Bea Basa no Bea Basa. 33 anyos na wala ni obra no kag single pa Bombozalde pero lang tawon mo do bananhan na no sa retrato tada kag residente Bombozalde sang Purok Pepsi Barangay Bata syudad sang Bacolod. Taga Bacolod pa. Kag ang isa si Rina Paredes 36 anyos, amo man Bombozalde, single man, wala man sa obra, kag amo man, taga Barangay Bata man, no? Simple nga. Yes, Bombozalde. Mga pangayaw pa Bombo Grace nagtabok gid sa piyak nga dito sa bahin sa probinsya para lang makahimo sang tinunto kaya balila basta gina paminsan na nila wala may makakilala sa akon dire. Yes, Bombozalde, kag matawa ka kay disinfectant spray no ang ila sinikinawat ka dako sang plite daan halin pa Bacolod pa Cadiz tapos na mo na nimo kawato. Paano ni sila nadakop Bombo Grace nga ang duwa to nakapalagyo pa? So ang duha to, Bombozalde, kay halim na silang information mo nga may upod sila nga duha pa ka mga persona. Ti ilan ni nga gani mo nga ano ba do cover up or gapatalang out na panawag no. So Bombozalde, ang biktima diri si Jennifer Coyoca, taga syudad man sang Cadiz, no? Especially sa Barangay Bangkerohan, kag ano ni sila SMC Ling supervisor ni siya kag residente sang Santa Cruz Heights gid Bombozalde no gaedad siya sa 26 anyos. So ang ining duha ka mga sospetsado kung mga babayi nga nadakpan sa pagpangawat sa isa ka supermarket or super shopping market incorporated Bombozalde ang nakagwa na amo na ba kagina nga nakabayad sila sa ilang piyansa o kon bail
Bombo Saldi. Tema, kung mo na Bombo Grace, sa balor nga 6,000 pesos na preso kada nakabutang sa kahuyana ng imo nga pangalan, nagbayad ka pa sang piyansa nga 20,000 pesos, di hindi gid ka bawi. Nakahatag ka pa problema sa imo nga pamilya, Bombo Grace. Amo gid Bombo Saldi, di basta ya magpangawat ka, hindi ka na mag-expect nga madaog ka Bombo Saldi. Posible nga makaluwas ka or maka-escape ka sa mga kapulisan, pero suktong ka gini nga sa ulihi. Kag mayo man kay ang ato sining mga kapulisan sa syudad sang Cadiz, ang ano gid nag-responder gid kag nadakpan ining duha, so may duha pa nga wala nadakpan. So halong gid no sa mga nagkapanag-iya sa mga establishmento kung panimalay nga hindi kayo magsalig o kung maging alerto gid sa tion sang pagsulod sa mga nagkakarilain nga mga persona. So masalde ang ini nga mga informations nagikan sa deputy sang aton sining Cadiz City PNP, no, halin kay Police Lieutenant Alfonso Prescia. So pamatian tayo masalde nga pahayag. Bali mga aton ang aton nga suspect naton. Mga kuha sila, alin sila sa may bata, sa kanila pakulod. So, grupon sila. Tapos, nasunod sila sa aton ng supermarket. And then, kuha sila sa kuha nato na nakaw silang sang Lysol disinfectant. Disinfectant spray. Tapos, kuha na sila. Apat na sila kabilog. Tuwa lang ang nakuha, tuwa lang na intercept. Ang duwa naka-plug yun na sa mantakop ang dalawa niyang upod. Dahil sino-sino na sila, sir? Ang duwa, sir, nga upod nila, nga nakapalagi sila, sir. Wala man sila yan na mulungan. Kaya wala sila blayan daw kabir upload sila, ma'am. Ambal man. Okay. Kaya mismo yan, atuan man nga kuaning na interview natin na mangkutkun sila kung apat kami kung daw ato daw panamlamam daw patalang. Daw ilang tabon-tabon sila para makahulag sila kung makapanakaw sila. Okay. Pila ka na ng valor, sir, sa ilang gingkawat? Worth 6,645, ma'am, according sa aton nga store naton sa ilang aton. Ano to no? Lysol disinfectant spray? Oo, ma'am. Dali pa ni ma'am, 5 ka bilog lang mga dako, mga tag 510 grams. Siyam ka bilog, mga dako, mga 500 grams. Tapos, anom ka, gagmay nga 340 grams. Okay. Background, sir, sa mga suspect, sir, kagin sila Facebook. So, amo na ma'am, din pa natin makaanway, patang kita kami isang profile din isang ila, kung nakaagin na sila prito sa ibang station. So far din sa Cadiz, so first time lang nila yung manakpan nila. Anong mga awak nila, sir? Do ka normal ang mga manok grocery tani? Oo, yan mo man lang kwan daw, normal lang ang mga gawin nila naman daw, palihas ng kang casual black. Okay. So, subong sir, ang ilan ng disposition? O kanang nasubong, naka-bill sila, na-inquest natin sila kahapon, o subong, naka-bill sila, kaya na-release sila, kaya na ni mga consider kaya na mga 5 o'clock to 6 or between dira. Na-release sila, kaya nag-bill sila 6,500 each. Bombo Grace. Yes, Mamusaldi. So, amo to ang pahayag nagikan sa deputy, no, sang Cadiz City PNP. Ti sa aton dira ang mga pumuluyo na base bilang iban nagakulokampante kay mga amo na Bombo Grace sa pagtan-aw ko base makapila na nila ka beses man nga ginhimo sa una nga mga tinion ti wala sila nadakpan ti syempre may ara gid sang swerte balang ginatawag Bombo Grace ti nadakpan gid ti ang problema dira Bombo Grace kay wala nga daan trabaho. Pwede man sila makapangita kung nantawo nato nila lawas Bombo Grace, makasarang man na sila magtrabaho. Yes, Mamusaldi, kag nagalibog ako nulo ko nga sa tanan-tanan nga pwede to kawaton ti ang isagid ka klase no sa disinfectant spray Mamusaldi base posible no nga nahimo naman nila sa una ti gabi gurong ganar nila sa disinfectant spray. Mugid Bombo Grace base may ara na gani sila guro da nakakontrata nga mabakal sa ila ti amo na mabudlay sa karon no kay although mabudlay gid man magpangita sang trabaho ti syempre lain gid ya kung arabla sa husto ang imo nga trabaho hindi pareha sila nga pakahapos na lang ti naggrocery ka man kuno galing wala kwarta rektada sa bulsa.
Kag, di ba, naka-avail sila or naka-bail sila, Bombosalde. Di kadakos ang gastos nila. Okay? Amugid Bumbo Grace ang problema, padakahuyanan gidya sa pamilya eh. Kay, syempre, ang pangalan mo, yan ang buyagyag mo. Ti, amako mo, Yes. mga balita sa Bumbo Radyo, naglapta to, mabatian sa mga kilala mo. Bisan pa, hambal mo, ti, kaya kumpiyansa man siguro kung tani nga taga Bacolod, kung hindi man ko na nila makilala, bisan makita ko nila sa CCTV, ti, kaya nadakpan. Ti, kung di kilala kage, dito sa inyong lugar, ano pang ipakita mo nga itsura? Bawa mo gid mo salde. So, liwat sa mga kauturan ta, maging alerto kay kita mo salde sa bisan anong oras, especially kung may business ka bala bisan gamay lang, di ko makawatan kada ko gid nga problema matabo simo. Ti mo salde ang mga na-recover to posible ang ibalik naman sa tag-iya. So, Bamasalde, makatok kita sa drug bypass operation ng ipatigayon sa Purok Lampirong, Barangay to Syudad sang Bacolod. So, ang daw ka bakal ginadagawa duwa. Bumbo Grace, no? Yes, Bamasalde. Daw ka bakal ginadang drive ang bypass operation sa dalang bahin sang syudad? Yes, Bamasalde. Permi na diya sa Purok Lampirong, no? Kay, actually, Bamasalde. Yes, mga magagmay lang natin, no? Pero damo na din sila. Kaya importante, masikop bala Bumbo Grace. Kag syempre, mas importante, pagid ko tani, kung madakpan kung sino ang nagasupply dira nga lugar, kaya daw wala ya kahubsan. Yes, Bambosalde. So, ako pa nang ina-workout pagid sa ating mga kapulisan, especially sa sakop sang police station to Bambosalde, no? So, ang ining duha ka mga lalaki, Bambosalde, ila sini mga pangalan, nagid si Christian Benedicto, no? Christian Benedicto, subject person sa nga bypass operation, no? Kag ini siya ang nagapuyo sa Purok Masagana, Barangay 6, no? Syudad sang Bacolod. Kag ining isa si Jeric Satam. Jeric Satam alias Bongbong. Ang isa po Bambosalde si alias Bibi, no? Si Christian, si Jeric Satam naman niya si alias Bongbong, no? Mga B ang iya sini nga mga alias, no? Unang letter. Kag Bambosalde ining si alias Bongbong ang puyo naman niya sa Barangay Vista Alegre. Pero according sa iya, sinikagina nga may asawa na di siya Bambosalde sa Barangay 2. No? Kag lunsay sila nga duwa, may mga kabataan naman. Bambosalde, ang mga nakuha sa ilang mga recoveries, isa ka elongated heat seal transparent plastic sachet containing white crystalline substance suspecting shabu. Isa ka elongated heat seal transparent plastic sachets. Ang man minod nga shabu kag tatlo ka small heat seal transparent plastic sachets nga suspected shabu man. Kag duwa ka mga medium heat seal transparent plastic sachets containing white crystalline substance suspected shabu. So may ara man isa ka 500 peso bill, isa ka coin purse, kag isa ka isa ka transparent plastic sachet. So more than 5 ang na-recover sa ila ng mga transparent plastic sachets nga may unod suspected shabu. So ang kabugaton sini Bambosalde tanan ara sa more or less 5 ka mga gramos, no? Kag nagabalor sa 34,000 pesos, no? Sang suspected shabu. So ini sila nga duwa nakahunong na subong sa police station 2 kag identified as street level individuals, Bambosalde. Te isa pa gitna sa dako nga problema diri sa aton nga syudad Bumbo Grace, magluwa sa kinawatay dito sa Negros Occidental sa syudad sa Bacolod naman yang nagasagunson nga baligyan na isang illegal nga droga. Tilang taon mo na mayara pa mga kabataan gani Bumbo Grace. Te anong mga panudok dira sa mga kabataan nila? Syempre apektado man na ako nang ila mga ginikanan madakpan abi sa pagbaligya iya sang illegal nga droga Bumbo Grace. Yes, Bambosalde. Wala nagiguro paan, no? Kag natamad naman magpanumdo, maminsar abi kung anong ila sa nga source of living. Bread and butter nila kuno mo. Daw sa diraga ni Bumbo Grace, daw kadamo gidada siguro sa nagagamit nga kadamo sa nagabaligya. Yes, no? Nami pagitan ni Bambosalde kung sa isa bala kadlaw malakpan sila tanan, no? Kag bisan bila ang mga nagagamit pagid, no? Kag ang nagabaligya maaptuhan di nami pagitan ni. Pero aring bypass operations sa ato sining mga kapulisan ang wala Japon nagauntat sa pagpatigayon kay kung maguntat sila Bambosalde
ti ano na lang no, ano na lang ang magwa no sa bilog dira nga lugar sa Purok Lampirong. So amat-amat importante malakpa no bisan gamay pa ang ma-recover at least no nag-stop ang mga operation sa pila ka mga katawhan nga nag-engage sa illegal nga droga. So, papasaldi pamatianta ang pahayag sang hepe sa Police Station 2 nga si Police Paul Captain Vincent Pendon. Sa may Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City, nakapatigayon kita sa isa ka bypass operation sa aton nga suspitsado nga si alias Bibe. Ang tuod dyan ng ngalan si Christian Benedicto E. Nunez, 27 anyos, kaga taga Purok Masagana, Barangay 6, Bacolod City. Subong man yung nadakpan sa iya sa sininga gabi amo ni si Jeric Satam E. Abong alias Bongbong, 21 anyos, taga Purok Zone 1, Abanay Sky, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Pamagi sa aton nga confidential informant no nakahatag sang trabaho ang aton nga confidential informant pamagi man ni sa mga reports sang aton nga concerned citizen diri sa aton area of responsibility. Nakuha sa paghinakop nila ang mga suspected shabus in different sachets no. Isa ka 500 peso bill, isa ka coin purse, kag isa ka transparent plastic sachet. Nakuha man ginabulubanta naton nga may kabugaton ni siya nga more or less 5 grams kag may estimated street value nga 34,000. So karon ari disubong sila sa pagginakop sa police station 2 kag pagasakaan na siya sa kaso sa Lunes nga adlaw. So violate sa layi sa aton nga RA 9165 no sa sections 511 and 26. Duwagin na sila. Duwagin sila. Sino kayo subject person sa Si alias Bibe, ma'am. Ang totoo yung pangalan? Si Christian Benedicto E. Nunez. Nakaputi yun. Nakaputi. Street level individual sila. Mabra nila, sir, mo lang ita. Bumbo Grace. Bumbozalde, so napatian ng tingog no ni Police Captain Paul Vincent Pendon sa Station 2. Tika ba'y patani no nga mapukaw na nang bala mga pinsal sa mga nagabaligya sa illegal nga droga. Ti kung lang tawo nato nang ilang ginabuhat ti kung kisa mambaga man bala makaluluoy man tudang sitwasyon sa ilang pamilya pero apang ti hindi gidya solusyon nga magimo ka sang illegal ya para mabuhi mo abi ang imong pamilya. Pwede ka man mabuhi gamit sa husto nga pamaagi Bumbo Grace. Yes, Bumozalde, dapat ang paminsaron ta mga praktikal nga pamaagi ti sa mga nadakpan Bumozalde para sila maraming praktikal nga pamaagi or ways wala para mabuhi sila pero hindi ni siya praktikal no kay makatuga pagid ni sang kahalitan di lamang sa imo kaugalingon kundi sa ibang paging nga tawo. Amugid Bumbo Grace, di ka ba'y patani nga masupog na gid, mamat-amat na gid papa sa mga nagabaligya sa illegal nga droga, agad yung hindi na maglapta, magdamo pa mga mabiktima sining illegal nga droga diri sa aton nga syudad kag probinsya Bumbo Grace. Yes, Bumbo Zalde. So tsakto gina no. Kudos gid no sa aton sa mga kapulisan sa Police Station 2 kag bantayan pag mo sa liban pa nga drug bypass operations no kay diri sa syudad sa Bacolod madamo pa katama no, ang dapat takbo. Tay madamang salamat Bumbo Grace. Yes, Bumozalde, bantayan na nga ibang mga balita no sa atong nga FB Live kag para buwas naman sa Bombo Radio Bacolod nga mga programa. So ini si Bombo live sa Dalalakson, no? Syudad sa Bacolod para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo!
Madaming salamat kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton nga naghahatag sa aton niya sa mga balita sa subong gabi na hanungod diri sa probinsya sang Negros Occidental kasubong man sang syudad sang Bacolod ti pagpangawat kay illegal nga droga naman ang aton nga topiko sa subong gabi ti kabay patani nga mabugtawan ang aton mga pumuluyo no nga likawan na gid ang pagbuhat sa mga illegal parehas ang pagpangawat parehas ang pagbaligya pagduso sa illegal nga droga kay wala gid na hatag nga kaayuhan sa aton ang swerte naton dira madakpan kita sa mga otoridad nga wala gyud nagauntat sa paglibot sa pagdakop sa mga kaangay sa nga buluhaton kag didto gid kita magakit-kit sang rihas mga kabombo. Tubtob masarangan pa naton nga bag-uho ng aton mga kabuhi ti kabay patani nga mabugtawan na dara ang iban kag magbag-o na yasang ilang pagpangabuhi para man sa inyo para man sa inyo nga pamilya. Kasubong man sa subong nga gabi sa mga nagabiyahe dira ti kabay pa nga maghulo-halong man kita sa aton nga pagpadalagan kay lang tawo naton didto sa likod ni Bobo Gracelyn daw perde pa mga nagakarera sa mga salakyan kay mga motor. Kaya muna no, sa subong nga gabi mga kabumbo ang aton yung mga balita, liwat nyo naman kami bantayan, buwas para ipadangat sa inyong mga panibago, mainit kayo nagabagang mga balita diri sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, kasubong man sa mga balita naton sa national kag international. Sa liwat para sa aton yung programa Bombo Hanay sa gabi, ini si Bombo Zaudi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to
the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,